namon pamilya. Kag labi na gid nga indi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami siyang makaon, ginahatagan mo kami siyang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako magabatas magtulog. Gang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon, nga may mapatay tungod wala magkainom sang bulong, tungod sa kapigaduhan. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan! Biradur! Natao sa kalibutan nga may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kauptan o kung kaluyan. Jack Balaan! Biradur! Dere sa inyo palatuntunan Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo
sa kasugpon sa atong matahom nga sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunang Timbangan sang Katarungan. May i-text da nga ngalan sa imo, Jack. Dira mo i-send ang picture mo. Ho, madam. Ang sobre nga ginpahatag ko sa imo, nabaton mo? Ho, madam. Salamat, gid. Buhin na sa ibayad ko sa imo kung matapos ng obra mo. Ho, madam. Kag ang tadan nga nagasto ko sa imo, nasumada na. Ikaltas ko ina sa bayad sa imo. Wala problema, madam. Salamat, gid. Kag salamat gid sa pagsalig mo sa akon. Bago ko lang ikaw na maistorya, Jack. Kag wala ko pa gani ikaw makita. Gani ula ako sang salig sa imo. Ha? Madam? Kay Valentina ako may salig. Kung nga ara ka nagsagwa sa mo. Madam? Kinrisguhan ta ka, Jack. Kag kabay pa, nga wala magsala si Valentin sang rekomendasyon niya. Kabay pa nga wala ako magsala sa pagrisgo sa imo. Tinguhaan kong hindi magubang pagsagli mo kay Tay Valentin, madam. Kagkabay man nga, mabot ang tiun nga saligan mo ako. Himoa! Para magbilib ako sa imo. Sige na, pahuwi na. Obrahang ginapaobra ko sa imo. I-send ko na sa imo ang ngalan nga padalaan mo sang litrato mo. Okay? Pahuwi na. Kay kabalo ako nga kapoy ka sa biyahe. Kagbuas aga, manawag ako sa imo. Hindi pag i-off ang cellphone mo. Ho, madam. Ho, gali. Hindi pagbutangis ang ngalan ang number ko sa cellphone mo. Kag kung pwede, hindi mo pag-ibutang sa phone book. Sa ulo ho ang number ko. I-dial mo lang kung kinahanglan mo magtawag sa akon. Madam? Kinahanglan matinlo ang cellphone mo. Wala sang unod. Pagkatapos mo masid ang picture mo, i-erase. Kag kung mabato numan ang anuman nga isend ko da sa imo, irisa dayon. Para matinlo ang unod sa cellphone mo. Ho, madam. Sige. Ho. Maway na. Oh. Get off na niya. Maigda ko. Gusto nga balsa ko ni Tay Valentin. Madalo mang grupo nga naupdan ko. Ginapasend niya sa ako ng picture ko. Gusto niya siguro nga makita gid ako. Para may hawid siya sa litrato ko. Mabatyagan ko. Madalom si madam. Makita kang mabatyagan ko sa mga panghambal kag hulag nila. Pati ng babae nga nagpiyansa sa akon. Doon miradong hulag nila. Organisadong grupo sa day madam. Kalayo lang sa grupo sang unan na day pirot. Hala lang to sila yagahala. Wala maprastar sa mayo. Kung ano lang ang mapinsaran, bira tayon. Picturean ko ng lawas ko. Para kung may i-text na sila diring ngalan, masend ko dayon. Nagana yung cellphone. 0948-697-4472. Si madam ini. Bang nadlawan ko bugtaw. Sabton ko. Hello? Madam, mayong aga. Naadlawan ka bugtaw? Kapoy ka git? Pasensya na madam. Kaagahon ako ng tulugan kay pag text ninyo sa akon sa ngalan, ginsend ko dahil ng picture ko. Di, ara na? Oo. Aran ako no. Ate Mayong. Hulata lang, Jack. May isend sa imo nga mga retrato sang tao.
Oo, madam. Madamo inang nakuha sa iya. Damo ang anggulo. Tanawas ang maayo. Kag tandaigid ang itsura niya. Kag ipansal sa utok mo. Kag matapos mo nga matandaan sa maayo. Irisa dayon. Oo, madam. Preparar ka lang permitya ka. Kaysa hindi lang mahibalan, malakat ka. Oo, madam. Sige. Oh. Min off na niyo cellphone. Panason kong number niya. Oh. Magwa ko sa balay. Mangita ako sa makaon ko. Gutom na ako. Ganon ba ganinong? Sila, Isa lang ka, sir ba? dali lang Jack? Uy! Labilia? Labilia? Kaunta? Sige. Bakal ko sudan na. Nagkatigaan na kami sa balay. Kaun na lang niya. Sa balay na lang, Jack, Ate, sige. Ako na lang babayad sa kuhaon mong sudan. Hindi na. Yung kwarta ko diyan. Ako na lang. Nong, pakuha lang siya, oh. Itingob na lang dahil sa balayran ko. Ante, sige. Ay, haring ka mo. Salamat, Nong. Anong imuya na bilya? Dugay-dugay lang ng gym, Mapili lang ko, Sige. Jack. Hmm? Kasi kung nagatusay mong tagiya sa kwarto nga ginarkilahan mo, Yapal mo nga siman ka. Taga-kapis. Kag nagka-process ka sa mo papeles, sagod nga makalakat ka. Ha? Para hindi pala siya matingala. Kung sisa siya kung anong obra mo. Oo. Salamat, Labilia. Sige. Jem! Yan nga ako, no? Ari pa gido? Itingob lang sa ako, Nong, ha? Sige. May malapit lang din karinderiya sa naistaran ko. Pero kung magdugayon ako diri, mabakal ko gamit para makaluto ako, para makakinot ako. Pa, dumi message, darawon ko. Sa messenger. Pictures ang tao. Damo nga kuha. May gatubang, may gatalikod. Kamay tagilid man. Sino man? I-zoom ko para matag... Sino yan ini? May katawag sa akon. 0948-697-4472. Si Madam, sabdon ko. Hello, Madam? Jack. Nabaton mo na ang litrato? Ari na, Madam. Ginalantaw ko. Sino si Madam? Siya si Vice Mayor Lorenzo Paterna. Ha? Siya ang target mo, Jack. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, sa
ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa maabot nga eleksyon. May ala tao nga hindi luyag ang magdalagan siya. Gani, ipatumba na lang siya. Okay, madam. 200,000 ang bayad mo dira, Jack. Ho, madam. Gamay lang ang transaksyon nga ini. Pero ginbaton ko, para bisan paano, makakwarta kita. Kag para matistingan ko man ang ikasarang mo. Ho, madam. Kung makapasal ka di Jack, dako nga obrang ihatag ko sa imo sa Madason. Pangako ina sa imo. Gani, kaayo hagit. Himuon ko gid, madam. Tinguhaan ko gid. Hindi pagtingwa eh. Siguruha. Ho, madam. Maayo. Sige, pakondisyon ka na. Isa sa mga inadlaw ngayon. Malakat ka na, Jack. Ho, madam. Medyo layo galing lugar. Hindi ko pa kabisado. Base si madam na sigurong bahala kung paano ako makalabot sa lugar na ito. Mahulat lang ako sa instruksyon niya. Uy, may nagpaparawag sa cellphone. Hindi man yung number ni madam. Sino yan ini? Sabton ko. Hello? Jack, kamusta ka na? Tay Valentin, ikaw ni? Oo, Jack. Ako ini. Mayo kinakontak mo ako, tay. Ara ka na subong kay sir? Oo, sa Pabi. Wala man ako sa iban nga madali-dali ang tawagan eh. Kamusta ka na dapat? Okay lang, tay Valentin. Ote, nakasuglano na ka mo ni Madam. Ho, tay. Kag may ginhatag na siya nga obra sa akon. Very good. Mayo kay Jack. Ote, kilala mo na kung sinong target mo. Kagubdin. Ho, tay. Pati bayad sa akon. Nahambal na niya. Pila. 200,000, tay. Mayo na, Jack. Para sa baguhan ng Emperador Paryobo. Ho, gani, tay. Sinong target? Kaysa din ka lugar. Vice Mayor sa isa kabanwa sa Masbati, tay. Vice Mayor. Vice Mayor. 200,000 ang bayad sa imo. Okay na. Kaya dako naman ang kabalas-lamos na kay Madam. Gani man, tay. Ang problema kay wala ko makatulog sa lugar. Siyempre, hindi ko kabisado. Retrato lang ang ginhatag ni Madam Sakon. Ginakabisar ko gani subong sang mayong itsuray. Ang lugar ng tay,
Among problema, hindi ko kabisado. May kon ilo-ilo lang kay kabisado ko. Hindi na pagproblemahin, Jack. Si Madam nang bahala sila. Ha? Oo. Naumanan niya sinang senaryo. Kung sa mga istorya pa, sa radyo kang pelikula, naumanan ni Madam ang script. Amo bala tay? Vice Mayor. Vice Mayor. Jack, Tay? nagamulo si Madam sa imo kung anong rason nga tumpaw rin eh. Kwan tay, ang namuno lang niya sa akon nga madalagan ko no pagka-mayor si Vice sa mabot ng eleksyon. Kag may ara tao nga hindi konforme nga magdalagan siya. Ano pa? Tumbawon. Ako pala, sa ako lang politika ini. Kag basi ko mabaskog sa pumulo yung Vice Mayor ngayon eh. Kag do manong daog, ano pa punggan nga makadalagan. Amo man sila pamatsyag ko tay. Kulamos na. Magpirakas niya sa iya, Jack. Sa lugar nga siya lang. O kung bisan upod pa niya ang iyang pamilya. Halimbawa sa balay niya. Hindi ka nasisimbahan. Ha? Oo, Jack. Biraon mo siya sa lugar nga wala siya sa supporters. Para hindi ka maputayan. Hindi mo siya pagpirahon nga nag-meeting siya. O kung nagpumulong-pulong. Kaya madisgrasya ka ta. Tungkol pa siguro ko, loyal sa iyang mga supporters. Basi mo madisgrasya ka ba? Pirahan siya sa lugar nga tawhay. Inang wala siya nagpapinsar nga may malayan nga patapos sa iya. Ho tay. Amoy nang imuon ko. Good. Sige, Jack. Layo ang trabaho mo. Hindi ka magpalpak. Stepping stone mo ina. Pagkataklan ka na. Pagkataas ang panulong sa imo ni Madam. Kaniubraha sa mayo bata. Inang wala kulba-kulba. Wala luoy-luoy, Jack. Hindi ko na malipatan ang itsura sa taong ini. Irison ko ng retrato niya sa cellphone ko. Malapit na ako doon kasimanan diri sa kuha. Pero hasta subong, wala na makatawag si Madam. Oh, ang cellphone ko. 0948-697-4472. Si Madam. Hello, Madam? Jack, mga alas 3 karon sa hapon. Kuha sa tubangan sang simbahan sang haro ang mga galamiton mo. Madam? May tao nga matabo dito sa imo. Alas 3 gid sang hapon. May ihatag siya sa imo. Pagkabaton mo, dakat na yun. Hindi ka magdugay dito. Oo, Madam. Maghanda ka na, Jack. Kay buwas sa gabi, malakad ka na. Suguran mo na ang ulubrahon mo. Oo, Madam. Oo. Agapasin banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa aton suginanon. Jack, Balaan, Birador, diri sa aton panatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Nunoy Dida Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo.